Sa katipan nga aton ginpakigsaad sa Ginoo, ang Ginoo sa iyang bahin hindi siya maiya-iyahon nga ang iya lang ang iya ginahuna-huna, kundi ang ara sa iya huna-una ang kaayuhan sa mga katawhan nga iya ginsaaran. Kag sa panahon nga ang mga katawhan malipat, ang Ginoo andam handa sa pagbag-o sini nga katipan. Isa lamang ini sa mga insights nga aton matun-an sa sini nga semana. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagbusisi o kon pagkutlo sa mga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako sa liwat si Pastor Luisito Tomadon nga masonson nga host. Kag sa siningat yun, ang akon upod, ang akon man upod sa nagligad nga semana, ang aton in charge sang Old Testament Studies kag Cross-Cultural Studies sa aton School of Theology diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Rafael J. Carado. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw na naman sa aton tanan nga subaybay, nagasubaybay sini nga programa. Yes, Pastor, salamat gid sa imo nga pag baton liwat sining invitasyon sa pakig-upod sa akon sa aton nga pag-review. Pastor, kadamo gid sang nalipay kag kadamo sang subaybay o kung paabot sang aton leksyon kada semana. Yes. Kag kabay pang aton ini padayonon tubtub gid, Pastor, nga may ginhawa kita o kung sa pagbalik Amen. sang Ginoo. Mga kauturan, salamat gid sang inyo nga pagsuporta. Salamat sa inyo pangamuyo. Salamat sang inyo mga ginahatag nga mga ginagmay kag even mga dinalag ko, Pastor. May nag-donate, Pastor, sang kamera. So, Amen. mabakal naman tiliwat kamera praise the nga Lord. magadugang sang aton nga cameras nga ginagamit karon diri sa aton nga studio. Akon ginatamyaw ang aton mga administrators diri, Pastor, sa aton college, sa Central Philippine Adventist College. Yes. Ang aton nga presidente si Ma'am Julie Miriam Rizardo, si Dr. Steven De La Rama, si Ma'am Marjorie Gabat, kag si Pastor Elden Toledo, kag ang aton nga mga deans sa tanan nga mga schools. And then si Ma'am Joy Carado, ang aton principal sa academy, aton man ginatamyaw, kag si Pastor Aragon, ang aton nga chairman sa School of Theology, aton man ginatamyaw. Pasalamat kita, Pastor, nga nag-groundbreaking kita sa building sa School of Theology, kag kabay pa nga sa saad nga 7 ka bulan magamit na nato. Matapos na gid. Kag igo gina nga magsugod ang first semester next year nga aton magamit ining 5 ka mga classroom sa School of Theology. Praise the Lord. Yeah, praise the Lord. Aton man ginatamyaw aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, dira sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Capiz, sa Antique, sa Aklan, sa Guimaras. Aton mga kauturan sa may South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, Maguindanao, sa Davao, sa Bukidnon, kag sa Cagayan, sa Agusan, sa Zamboanga, kag sa Bilog nga Mindanao. Aton mga kauturan diri sa Visayas, sa Biliran, sa may Masbate, sa Samar, sa Leyte, sa may Palawan, sa Mindoro, kag sa Romblon. Aton man mga kauturan sa bilog nga kalibutan dira sa North America, sa Europa, sa Middle East, sa Australia, sa
Japan, sa Korea, aton mga kauturan diri sa ASEAN nation, sa Malaysia, sa Indonesia, sa Thailand. Singapore, sa Thailand, sa Taiwan, sa China, sa may Brunei, Praise the Lord. Kag, Memorize mo na tanan nga yes. country, Pastor. Kag diri sa Pilipinas, sa Myanmar, Oo. kag sa Cambodia nga mga Ilonggo naton nga So, ginatamyaw, ginaton sila tanan, ginatamyaw sila. Salamat, Pastor. Kag kabay pa nga ang Dios magapakamayo. Aton Praise anay iduko ang aton mga ulo sa aton nga pangamuyo sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ginoo, sa siningation, kami nagapalapit sa imo, nagapangayo naman sang mga kaalam kag ideya nga amon makutlo ang mga importante nga mga leksyon kag mga instruction sa ini nga simana nga leksyon. Amen. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa imo Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Nehemias 9 versikulo 38 kag Nehemias kapitulo 10 versikulo 39 ang katapusan nga bahin. Akon basahon mga kauturan, Nehemiah 9 versikulo 38, bangod sini tanan nagahimo kami sing malig-on nga katipan kag nagasulat sini. Kag ang amon mga prinsipe, ang amon mga libinhon, kag ang amon mga saserdote nagapatin sa sini. Kapitulo 10, versikulo 39 ang katapusan nga bahin nagasiling, hindi namon pagbayaan ang balay sang amon Dios. Ang Dios magapakamayo. Pastor Rafi sang aton sadsaran nga teksto. Leksyon 8. God and the covenant. Ang Dios kag ang katipan. Pastor Rafi, tagaan ikaw na kon sang unang pagtera sang aton introduction. Ano diri ang aton nga sadsaran nga pagtuon, Pastor? Mayong adlaw sa tanan, no, kag ang aton nga pagtuon subong nakasentro sang katipan na karon nga ginahimo sang mga katawhan sang Israel. Kag matapos nila nga nabatian ang pulong sang Dios, kag matapos nila na recollect ang mga nahitabo sa ila sa una, matapos nila na natuad ang ilang mga kasaypanan, karon nagahimo na sila sang isa ka pakigsaad o kung pagkikatipan liwat sa Dios. Ginahambal ko liwat, Pastor, tungod kay again ang aton nga ginasubaybayan nga history diri, ang history sa mga Israelinhon pagkatapos nga sila na exile sa Babylonia. Kag ari sa aton nga leksyon gindefine kung ano ang pakigsaad. Kag ini isa ka legal establishment of relationship between God and His people. So, ang pakigsaad mahitabo ini between two parties. Kag ari gin-define diri, Pastor, kung ano ang kalainan sang pakigsaad between sang tao kag sang Dios. Kag sa between tao kag sa tao, ang sa tao kag sa tao, usually naga-expect nga both parties will do something para sa iya o sa isa ka party. Pero ari ang pakigsaad sa Dios, sa iyang katawhan, God does not need, kung hindi man niya ang tao ya maghimo sa iya responsibilidad, still He remains to be God. A loving God and a covenant God. Kanami, Pastor, sa imong punto nga ang covenant o kung ang katipan nga ginhimo sang Ginoo pod sa iyang katawan, iba. Yes. Lain niya sang katipan nga ginahimo sang mga tao sa tao. Katipan. O kung labi na gid sa amo kag sulugoon. Ang amo yan nagapaabot sa iya sulugoon kung ano ang makuha iya sa ila sulugoon. Kung kaisa gani, take advantage pa sa iya mga sulugoon. Dayon,
Ang sulugoon naman niya, mahimo sang tanan niya nga masarangan na mapalipay ang iyang amo. Amo na ang kalibutan Tawhanon. katawhanon nga katipan. But whereas ining katipan nga ginhimo sang Ginoo, hindi lamang during the time, the post-exilic period, Pastor, sa pagbalik na sa mga na ulipon halin sa Babylonia kag sa Medo Persia. But even during the time, bisan pagani sa Garden sang Eden, there was already a covenant ato na matunan katipan, and in the time of Abraham, the time of Moses, David, so forth and on, may mga katipan nga Katipan na. ginhimo ang Ginoo. Ini nga katipan, Pastor, hindi man naton masiling nga one-sided, Pastor. Yeah. Oh, kay ti ang mga katawhan din nag-accept sini nga offers ang Ginoo. Yeah. But ang Ginoo, Pastor, wala iya nagapaabot nga mag-extract siya. Ma-take advantage siya sang serbisyo kag sang makakuha siya sang benepisyo halin sa katawhan. In fact, gani siya pa gani nag-offer. Yeah. For the good. Ang iya huna-una, Pastor, is just for the good of His people. Amo lang na siya. So, masiling naton nga one-sided, ini nga katipan, because ang mga makabenepisyo sini, ang isa lang ka party, Isa ka party. ang katawhan. Yes. Not much of God. Ang Ginoo ya, Pastor, ang iya lang gidya, ang pagbaton, enough na sa iya. Nga nakakigsaad kita sa Ginoo, that's enough. Oo. Na. So, at least, amo na ang aton nga introduction, Pastor. Kadto kita sa aton nga man. The idea of the covenant. Yes. Before ko ni matag sa imo, Pastor, may ari ko ding nga punto. Okay. Nga sa ang meaning kay ina is ang pag-establish, ang paghimo sang relasyon. Yeah. Sa aton nga School of Theology, Pastor, may subject kita nga pastoral counseling. Kag sang una nakagi ko sa natudlo. Okay. And then, I always emphasize to my student nga if I am given the opportunity to give the meaning of the word counseling, a one-word meaning, that is relationship. Relationship. Okay. Amo man ni karon ang covenant Covenant. is a relation. Relationship. Yeah, nga ang nga relasyon, Pastor. Kay kung may relasyon ka, hindi ka lang kapudyot, Pastor, kabutong da sang tao sa plaza. Nga nagapangasubo nga may problema. Butungon mo siya kag nga may problema ka to, sige, counselan ta ka. Hindi na efektibo. Kag hindi na siya magbaton because wala siya Wala kibalo sa sa imo. Wala siya ikaw relasyon. Pero ang imo nobya, Pastor, ang imo nga asawa, tungod may relasyon ka, kung anong imong i-wish, anong imong i-handom, anong imong ipangayoon, ihatag because of that relationship. Yes. Yeah. Kataw. So, ang naka dikit sina ang naka-paste o kung ang nakakula sina nga paghimo sina nga covenant is relationship. Yes. Ang imo pakig-angod sa isa kag isa. Yes. Yes, Pastor. Katahom gid, Pastor, sa imong emphasis. Kag ang Biblia, ang aton leksyon hambal sang history sini nga relasyon. Yes. Nga halin sa ginsuguran, isa lang ka. I mean, ang Diyos kag ang iyang nga mga katawhan, sila isa. They are one. Kag ining covenant, Pastor, nga gin-define nimo nga relationship. Ang nagguba sini, walain amo ning sala. Yeah. Sin nga ginatawag sa aton nga history sa sining nga relasyon. Kag tungod sining sala, nahitabo ini sa panahon ni Adan kag ni Eva, nahitabo ini sa panahon ni Noah o kung sa mga kaliwatan ni Adan before ni Noah. Yep. Kag ini nagpadayon nga nagguba sang ina ginatawag nimo nga relasyon. Kag aton makita, Pastor, nga sa dira nga maguba ang ini nga relasyon o kung pakigsaad. Ang akong nakita nga punto diri, Pastor, hindi ang nagbiya o kung
hindi ang tao amo ang naga-restore sina nga relationship. Ang pangita gid bala pamaagi nga Mabalik. re-establish Yeah. inang covenant, inang pagkakatipan ang Diyos mismo. Yeah. Bisan pa sa Garden sa Eden, kag event sa panahon ni Noah. Yeah. Kanami ibla pastor sang ideya nga ini nga pakigsaad Oo. sa akong ginhambal, though it is not necessarily nice nga masiling naton one-sided, but in reality, pastor, it's really a one-sided covenant. Oo. It's a one-sided katipan. Kay ang Diyos, pastor, Diyos siya. Hindi siya malipat. Diyos siya mo. Oo. O, kita ya tawanon. Oo. So may tendency kita nga malipat because may sala kita, makasasala kita. But yet God understood us. Kanami lang isang kanta lang nga God understand. Oo. Nga pastor basta nahigugma ka sa imo nga asawa, bisan may sala pa asawa mo, you still consider and you still love her. Yes, Tagaan mo siya second chance, tagaan mo siya opportunity to renew that kind of commitment. It is because of love. Kag kung sino dako gugma, usually amo nang kapangita pamaagi. Pamaagi. Oo. Tiyan mo ni siya, Nga pastor. ma-reconcile. Oo, nan. So, isa ni siya sa mga elemento sina nga covenant. Nga Yes. God has given us the covenant for our good, and God has enter into that covenant with us for the sake nga kita malipay. Oo. Being. Kay ti, pastor, ang plano gid sa Ginoo originally for man to be happy. But because of the entrance of sin, ang tao na may naghibi na, nagtulo na, nasakit na. And God sympathizes with us. Yes, yes. And then He would like to bring us back. Yes. Because He has given us the covenant. Nga may pakigsaad siya sa aton. Yes. Yeah. Amo na, Pastor Bala, balik kita, Pastor, sa aton na human nga covenant. Madamo sa mga kompanya nga may mga relasyon. Ang empleyado, bala kag ang tag-iya, kung may relasyon, Pastor, that company most likely magauswag. When there is a relationship between nga ang ilang amo daw, kabigon lang nila nga daw tatay nila, kag ang amo nila, ginakabig lang sila nga daw, bata lang sila. So, ina nga klase sang relasyon magauswag. Bisan sa sports, Pastor, sa mga team. Kung ang coach manami sa iya relasyon sa iyang mga players, kag ang players may relasyon sa iyang coach kat sa management, Yeah. most likely successful ina nga team. Nga magadaog na, and then so forth and on. It is because of the idea of relationship. Oo. So, ang aton subong in terms of katipan covenant that God has entered a relationship with us people. Yeah. Yes. So, padayon naton, Pastor, Yes, ang yes, aton go nga ahead, leksyon. There is a Monday, Pastor. Monday. Yep. May 5 diri ka covenant nga gin-outline ang aton nga author. Yes. Una, amo ang gitawag niya nga first covenant nga ginhatag kay Adan. Kaya Dan. Kag ang ikaduha, amo ang covenant nga nahitabo sa panahon ni Noah. Yep. Kag ang ikatatlo, ang covenant nga nahitabo sa panahon ni Abraham. Ni Abraham. Kag ang ikaapat, amo inang covenant nga nahitabo sa panahon ni Moses kag sa mga Israelinhon. Kag ang katapusan nga covenant diri amo ang kalima nga covenant diri amo ang covenant nga anom gali ni pastor, no? Ang Pito, covenant pito. Bito gid ya. Ang covenant nga ginhatag niya kay Phinehas, and then ang ikaanom ang covenant kay David, kag ang gitawag Subong. nga New new covenant. covenant. Yeah. Sa Jeremiah, yeah. I have loved you with an everlasting love, therefore with loving kindness. Everlasting love, Yeah. everlasting Okay. covenant. Yeah. Ang word diri, Pastor, I would like you, Pastor, sorry lang gid, pero I would like you to explain a little bit for the sake sang aton nga mga nagasunod sa aton, what is everlasting? Nga ang ginatawag ni Pastor, everlasting covenant. Well, ang pulong everlasting, kung ako Yeah. pa-explain nun, Pastor, ambot kung ano gid ang imo Yeah. explanation. Pero sa akon nga explanation, may ara ni siya nga una, technical term, abi, may ara ni siya meaning sa umalabot. Yep.
may meaning man ni siya dito sa puno. Mm. Meaning to say, para sa akon, ang covenant sa Diyos, pagsiling niya nga everlasting, dalawa ang meaning. Una, mapahinumduman ikaw sang una-una gid nga covenant nga ginhimo sa Dios. Mhm. Okay? And Kung then- diin ini nagsugod. Okay. And then ang covenant nga umalabot, Mhm. nga wala na gid sing katapusan, Yep. nga klase sang covenant. Makumparar na kon ini siya sang phrase nga ginhatag sa Bugna Kapitulo 14, versikulo 6. Ang pulong to, everlasting gospel. Okay? Everlasting, in a sense nga, ang iyang meaning is para sa akon applicable, okay, sa una-una nga ginhimo sa Diyos. And it bounds in all cultures. Yep. Okay? Nga even sa kapanahonan ni Jesus Christ, kag even man sa aton nga kapanahonan. Yes. Subong. Kanami, Pastor, sa imo nga punto. Yes, may two sides of the everlasting, the, Yes. the beginning and the ending. May ari man ko, Pastor, nga indugang why this is called everlasting. It is because ang isa sang contracting party, Pastor, is everlasting. Wala sang sinugdan, wala sing katapusan. Yeah. Ang tao cannot even claim, Pastor, inabala nga, my love is an everlasting love. Oo. Hindi pwede na sa Hindi tao. na pwede na sa tao. Oo. Daw, hindi na magamit sang tao. Makasiling siguro nga ang gugma kuya hasta gid sa katapos sa akong bugos nga kabuhi, and that might be correct. But when we claim that my love is an everlasting love, only God can claim everlasting. Yeah. Because in reality, He is an everlasting love, everlasting God. So when He entered into that covenant, therefore that covenant is everlasting. Everlasting. Sa aton nga part is not everlasting, but on the part of God, nga nag-enter sina, kiti ang covenant, Pastor, ang katipan, may duwa ginaya ka party. At least may duwa ka party or more. Oh, ini nga katipan niya between God and us people. Yeah. So on the part of God, it's everlasting. But on our side, hindi na everlasting. But yet, kabalo kita, nga ini nga covenant, ang nagpamuno sini Pastor, ang nag-initiate sini, ang Ginoo. Ang Diyos. Yeah. Ang aton lang ni Dia is just simply to accept. Because we know nga that is for our good. Para mo wala, Pastor, ng asawa kita. Ang una, gidyang nakakita, kita. Yes. Sa aton nga asawa. Okay. Gin-offer ta ang maayong nga mga saad sa aton nga mga nobya, kag nangin asawa ta. Dinakita nila nga kanami man sang aton nga gin-offer. That's why they accepted the offer. So do amo man ni nakita naton nga kanami man sang offer sa Ginoo. Yeah, that's why we accepted the offer of God and we entered into that kind of covenant. Praise the Lord. Yes. Pagka namin nga punto. Kag dungagan pag ginako Pastor, Yes. sa aton leksyon nga ang gitawag siyang everlasting gospel tungod kay bisan in a different phase of time, the same components Yep. ang ara sa among covenant nga ginahatag sa Ginoo. Bisan sinuman nga tao kag kasabi sa anuman nga period sa history, same components. Kag ari gin outline sa aton leksyon ini nga tatlo ka components, apat ka components nga ara sa sini nga covenant. Amo ang sanctification, ang pagkabalaan, ang reconciliation, pasiguli, mission, Aton obligasyon buluhaton naton. kag ang justification. Yes. O ang pagkamatarong, Matarong. no? Pastor, siguro mas nami gid no nga before kay gamay-gamay gid ang oras matapos ini Pastor. Ang everlasting covenant does not it does not change the meaning of new and old covenant. Yeah, and that's correct. Sa imo kinang punto oo, kanami Pastor. ito. Yeah.
wala sang pastor kung atong gid ya itrison gid sang id kag tan-awon ginaton with magnifying glass. There Oo. is no such as old and new covenant, pastor. Oo. Yeah. It is the same covenant. Why? Because God is an immutable God. God has not changed. Oo. Oo. Ang punto lang nga ang old kag ang new, it is because our share, ang aton nga part. Nga nalipat kita, ti God is willing to renew, but not necessarily a new covenant, but a renewed covenant. So siguro kung ako ya pa hambalon sina pastor, it is a renewed covenant, a renewed covenant. The old covenant ginbalik lang liwat. But not necessarily nga ginbayaan mo ang old kag nagngita ka sang isa nga bag-o nga different from the old. Yeah. The covenant with God is the same old covenant. Galing na nakasala kita yang nga tao sa aton nga bahin, ginbag-o lang sang Ginoo, gin-renew lang niya. But that is still the same. The old still old covenant. Yeah. Nga, may amo ni, may components, may elements of sanctification ang adlaw-adlaw nga pakabalaan sang tawo with the guidance of the Holy Spirit, ang pagsiguli sang tawo, sang Ginoo sa tawo nga bisan nakasala kita, still God welcomes us. Iya lang gyapon kita bisan na wala na nato nahimo ang aton nga share, still God welcomes us. And then ang aton nga share sa pagpakigbahin sa iban, sang manami nga mga butang nga aton agom, and then of course ang aton nga outright nga once magsiling kita, Lord, sorry, immediately God will change us and make us still acceptable before Him. So depende sa pag-intindi sang pulong new. Yeah. Kay magambal ka nga bag-o sa lakyan mo. Pagkasunod bulan, mambalo bag-o naman sa lakyan mo. Yeah, lain naman na yan. Oo. Pero lain naman kay galit mo katong kung nagbakal ka bag-o Bago, gid. bago gina. Oo. Pero kung tong daan mo gin papintahan mo lang Ito lang. kagitawag bag-o. So depende sa meaning sang word nga new. And that's Sa correct. pag-intindi sang word nga new. That's correct. Yeah. Okay. Ang structure, pastor, sang covenant. Okay. May-ari, pastor, nga nakita na kon nga daw anom ka Structure. structures o kon ka level. Yes, ang covenant. mga- Ang preamble, ang historical prologue, ang stipulations and laws, ang blessings kag Curses. okay, kag ang pagsaksi. And then ang mga special provision. Pastor, while nagita sang dako nga panahon, Nga ma-discuss naton ini tanan. But anyway, ang preamble, pastor, it discusses who God is. Yes. Kung sino ang Dios. That's why sa ila nga himo sini nga covenant during the time kay subong ga assembly sila, pastor, no? Si Nehemiah ara ang mga katawhan upod niya, and then nagbasa sila sa Biblia, balik naton ang aton nga senaryo, pastor. And then naghilibi sila kay nakita nila ang ila kapaltahan, and then siling ni Nehemiah mag-rejoice kita, magpangalipay kita because God is merciful to us and has given us this victory nga natapos ini nga aton nga rebuilding of the walls and the temple, and then now we will make a covenant with Him. Yeah, we will renew that old covenant with Him. So, ang number one nga gin-emphasize ni Nehemiah is who is God. Yes. Nga amo ang nagpamuno sini nga covenant. And then the history, the past. Nga kung paano sa Ginoo kita ginsuporta sina. So that's why we have to make that covenant, because in the past God did not fail to do His share Yes. and part. And then ang mga stipulations, ang mga kasuguan nga amo niyang buhaton ta, including the 10 Commandments, thou shalt have no other God, so forth and on. Yes. And then ang blessings kung aton ini tumanong kasuguan, kag ang kalautan kung aton man ini kalimtan nga kasuguan. And then everybody signs, everybody agrees. Yeah, kag aton nabasa sina sa
kapitulo 10 nga ang mga katawhan gin-enumerate dira ang tanan nga mga katawhan nga upod ni Hinimaya nga pakigsaad. So sila representatives ng the whole congregation. Yeah. Yes. So may ara na siyang witnesses and then may special provisions nga kung sa sulat pa may postscript, may PS, may mga idugang-dugang pagin nga mga uban nga mga provisions. Sa aton pa, Pastor, kung imo lantawon ang structure sang sini nga covenant, hindi lang mismo diri sa Kapitulo 10 Yep. ang word nga covenant. Yeah. Kung imo lantawon, bisan pa dito sa 9, balik nimo dito ang atong panahon nga sila naghimo sang preamble nila. Part na to siya sang pagpakigsaad sa Dios. Kag para sa akon, Pastor, ang covenant no nga ginahimo diri sang Dios is the story of salvation. Yes. Nga gina-emphasize sang Dios sa tao. Yeah. Amo na nga ang tibuok nga law nga ng Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, no. Pwede nato na siya tawgon nga law part as a whole. Okay? Amo to gyambal mo kagaya na wala nga kung wala ining preamble lisod gid mabuo ang covenant. Yeah. Wala ining history, hindi man mabuo ang covenant, Yeah. kaya hindi maintindihan kung ang may Nga, covenant. may covenant. So muna nga ining Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Kung wala ang Genesis, hindi mo maintindihan Ang the rest. ang Leviticus. Leviticus, Numbers. No? Oo. So, ginamo ko ni pag-intindi ang structure Yeah, sang yes. covenant And that's correct. nga ginhatag diri sa aton leksyon, Pastor. Yeah. So in this follows it. This is not in any order. Of course. Step by step gini siya. Yes. Yeah. Okay. And then, Pastor, nabala na nila ang components ng katipan. Oo. Covenant. Nagsaad na sila. Okay. May Nagpikigsaad. apat diri, Pastor, nga mabasa naton sa Nehemias 10:30 tubtob 39. May apat diri ka mga saad nila. Okay. Hindi na sila no mixture of marriage. Okay. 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 No mixed marriages. The true Sabbath observance. And then, ang mga utang nila, kagang maghatag na sila sang freedom, sabbatical year, and then, ang financial support of the temple. Yes. Okay. So, ang no mixed marriages, Pastor, daw hindi naging dapat naton isaysay, but nevertheless, kabalo kita nga kung ang aton nga mga pares hindi tumulo, it's really a challenge. Yeah. So, and then Sabbath observance nga tagaan nila rest ang ang kada isa. Yeah. Kay ang Sabbath means rest mo. Yeah. So, tagaan ta freedom ang amo na bala, Pastor, nga kung kaisa ang aton mga timbang, mga helper naton sa balay, hindi kabatyag nga kita mga katawan sa Ginoo. Kay bisan Sabado, Pastor, ginapalabat ang aton nga kitay masimba ng aton mga helper, palutuon ta, palabhon ta. Di ka not feel nga ina nga Sabado special. Because amo lamang gyapon ang ilang nga ginahimo sa halin sa Domingo hasta mag-Biyernes, amo mangyapon galaba man sila, galuto man sila. Pag-abot sa Sabado, amo lamang gyapon ang ilang nga buhaton. Kinahanglan tani nga tagaan ta sila ining Sabado, tagaan ta meaning, tagaan ta freedom. Amo ni ang punto ni Hinimaya, ni Hinimaya kag sang mga katawhan nga ang ilang mga ulipon, they should have freedom even during one day of the week. Yes. And then during the sabbatical year, during the year of Jubilee, they will free them. Bisan Yeah. utang. Pati utang. Pati utang, yes. And then, ang last di, Pastor, is the financial support. Pastor nga ang masupport gid sila sa Sa templo. Sa templo. Oo. Hindi ba lang ang Diyos tag-iyas ang tanan nga ang gamiton niya ang tao sa pagsuportar sa iyang buluhaton. Oo. Oo. Kanami nga pamangkot, Pastor, pero why na ta sang oras, no? Sabton pa nato. Pero Pastor, diri sa kuan sa emphasis nga niya the support of the temple. Yeah.
arigid ang siguro para sa akon importante ni siya kay um, kung labi na karon pastor nagatuong ko balasang kuan kanang kultura sa mga Muslim kagwan. Ako nakita nga daw parehas-parehas gid ang culture sang Muslim kag ang mga Hudiyo. Their life depends on this temple. Okay. Kay nga pastor para sa akon kung imo tun-an gid kag imo gid isa ka semester naton ni nga ginatun-an ang sanctuary mo. Yep. Kung imo gid tun-an ang temple nga ni diri ari diri nga gin-appeal ini sa Dios kag gin-appeal ini nga pakigsaad Yeah. kay diri gid ginatudlo ang kasaysayan sang kaluwasan sang tao kag Yep. sala. Yeah. Kag ining gitawag nimo gay na sa introduction nga relasyon. Yep. Atong relasyon sa isig katao, no, pwede lang to nila malipatan pero ining relasyon sa Dios nga pakigsaad nila in which kung imo man lantawon amo man ni nga klase sang tema nga kinahanglan intindihon man sa mga katawhan sang Dios subong nga kapanahonan. Yes. Nga kinahanglan itulok man naton ang aton atensyon, ang aton mata sa templo sang Dios. Yeah. Sa imo kag mangkot support pastor Yeah. ambot ano ang imo nga emphasis Kaya ang ito? punto, pastor, nga ang aton simbahan, pastor, okay, ibutang naton Sa literal. sa literal. Ang templo, simbahan naton. Oo. Kada Sabado, pastor, kung hindi kita sina nga magtatap, magbutang bulak, kag magtinlo, hindi na yang madjek lang sang Ginoo. Nga pag Sabado, ara na da ang bulak. We have Yes. to care, we have to put flowers, we have to help the church, we have to support the church. Pastor, ang isa lang kapunto ay nakita kita, ubos naton time, nga ang gin-emphasize gid sang Ginoo ang templo. Yes. It is because sa templo, sa imong hambal kaina, ang templo, arad ang presensya sang Ginoo, pastor. The teaching is there. Teaching is there. Yeah. Doctrine. The doctrine is there. The presence of God is there. Forgiveness is there. Arad ang pagpasaylo. Hospital na, pastor, sang makasasala nga katawhan, arad dira. Ang makita naton ang Ginoo. That's why that is part and parcel of Jewish life, pastor. Centered on Sa templo. templo. Nga tanan nila ginahimo templo ang center. Amo na nga naintindihan ko dra pastor nga part nga ang target sang mga kalaban sa una panahon sa gera Templo. templo. Kinahanglan maguba ang templo. Templo. Kag ang last nga dipinsahan sa mga Hudiyo Is the templo. templo. Times ang nila ni Maccabees no tapos na nakangkir ang mga pader ang pinakalas nila nga kinahanglan dipinsahan Is the ang templo. Amo man ni ang ginimo pastor sang mga tao sa Boracay kay usually tong nasunog ang Boracay sa ang ginuna nila sumala pa kay Pastor Toledo kay nagkadto sila dito ang ginuna nila imbis nga piswitan nila ang mga balay nila ginuna nila piswit ang ilang Simbahan. simbahan. Kanami. Amo ina ka importante ang Yes. kinabuhi sa templo sa ilang kinabuhi. Mga kauturan, way gid namon mahatag ang tanan. Kadamo pa sang amon nga ihatag. Apang kami nakahibalo. Nga damo naman sang amon nahatag sa inyo nga mga insights and hope nga inyo gyapon dugangan sa pagtuon. Open still your quarterly lessons and learn more. Ang amon ginhimo ni Pastor Carado is just the introduction. Ang amon lang ginhimo is just to encourage you to open more and study it by yourselves. Kag kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo with Pastor Carado. Amay nga langit nun sa liwat kami palapit sa imo kag amon ginatugyan sa imo amay ang tanan nga mga pulong nga amon gintun-an nga kabay pa ini nga mga pulong magatubo kag mabuhi dira sa tagsa sa mga kasing-kasing nga nakabati sini kag sa amon man kabay pa amay nga padayon kami sa pag-restore sang covenant o kung katipan o relationship from time to time samtang kami nagapaabot sa imong ikaduha nga pagbalik. Panalangini ang tanan nga mga nagapamati kag nagalantaw sa sini nga programa, amon mga sponsors kag ang host Pastor
tumado sa iyang pag-host sa sini nga programa upod sa iban nga mga ah, crew nga rin naga subaybay gid sang amon nga programa. Salamat Ginoo nga ikaw nagapamati kag nagasabat sa amon pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.